Ihibalo ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugo ng kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rice Agriculture. Ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kagsang Office of the Provincial Agriculturist. Maayad-ayad nga adlaw, no? Good day sa aton nga mga listeners, no? Sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture, Palay Eskwelahan, no? Diri sa Department of Agriculture Western Visayas, no? Yari kita subong, no? Sa ikaapat na nga episode, no? Sa aton nga Palay Eskwelahan, nagkapasalamat kita sa aton nga Regional Executive Director, no? Director Remelin Ricoter, no? Kag sa duha naton ka Regional Technical Directors, no? Dr. Peter Sobrevega kag Engineer Jose Albert Balogo. Subong man katuwang nato, no, sang aton nga pagpalayag sang Palay Eskwelahan sa kahanginan ang Agricultural Training Institute, no. Ginatamyaw man naton kag naghatag man kita kataholan sa pamunuan, no, sang ATI kay Dr. Eden de los Reyes Bautista, no. Subong man sa tanan nga kaupod naton nga co-host, no, sa sininga program, Ma'am Nikki Gallego, no, sa tanan-tanan naton nga mga School on the Air coordinators sa mga probinsya, no, probinsya sang Iloilo, Jeron Magbanwa, probinsya sa Negros Occidental, no, kay Ma'am Lucille, probinsya sang Antique, no, kay Ma'am Edna La Vega, probinsya sang Aklan, no, kay Don So Kapis, no, kay Florime Castro, no, kag Gimalas kay Ma'am Judy Bolqueren, no. Mayad-ayad gid nga adlaw sa inyo, no. Ikaapat nga episode naton subong, no. Ginatamyaw man naton ang mga netizens, no, nga nagatutok sa aton nga programa via Facebook Live, no, sang nagkalain-lain nga istasyon, no, kay Ma'am Anilin Altison Labausas, no, kay Ma'am Mary Cabar, Ferdinand Rodriguez, no, Jema Pindon, Himla Subtinente, no, kay Ma'am Lia Diala, no, kag kay Ma'am Fatima Ibanen, no. Subong man, no, kay Regina Galan Cortez, kay Jema Pindon, no, JJ, no. At same time, no, kay Sir Billy Melodias, no, maayad-ayad gid nga adlaw sa inyo, kay Sir Raimundo Doque, Fernando Rodriguez, no, kag TC Sardal, no, Antonio Bernal Laguna, no, kag Rosalie Caro, no. Mangin kaupo daton sa ikapat nga episode ang budding, no, writer, no, author sang Western Visayas, no, isa ka eksperto sa climate change ka topic, no. Gina-welcome naton sa aton nga programa Palay Eskwelahan sa Kanginan, Sir Vianney Oherio. Sir Vianney, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw Sir James, kag mayong adlaw man sa aton tanan nga mga mangunguma nga nagaantabay gid sa aton nga programa diri sa School on Air on Smart Rice Agriculture. Yes, we understand, Sir Vianney, no, ang aton nga panyimpo subong, no, gaumpisa na ang tigululan, no, kag nagligad nga bulan, Sir Vianney, pinakamataas nga heat index, no, na-experiensyahan naton digya sa syudad, no, kag probinsya sang Iloilo, naglabot, no, sa masosobra, no, 38 degrees, no, Sir Vianney. So patimaan na bla ini sang pagkambyo-kambyo sang panahon, Sir Vianney, kag at the same time ano ang kinahanglan hibaluon, no, sang aton nga manguma kun climate change ang aton nga pagka-istoryahan, Sir Vianney. Ayan. Salamat gid Sir James, ano, kag insakto ang imo nga ginhambal sir nga subong ang madasig nga kag mataas nga pag-init sa aton nga tiyempo, dasig nga pagbaylo sa aton nga panahon, kag ang tanan nga na-experience ni naton ini mahambal naton nga tugana sa ginatawag naton nga climate change. Kag before naton ina sir mabalaan gid, no, kung ano ba lang ginatawag naton nga climate change o kung pagkambyo sa aton nga klima, importante gid nga mabal sa aton mga mangunguma kung ano ba lang pinagkaiba sang ginatawag naton nga weather kag sang ginatawag naton nga climate. Kay ang duwa nga ini, no, ma-observe na siya naton pero iba-iba ang ilang buot silingon sina. So yes.
pareho subong no ng aton nga tiyempo subong nga adlaw masyadong mainit, dugay-dugay karon sa hapon maulan na naman no. Yes, oh. Kag buwas base mainit naman maulan hindi naton mahibaluan. So amo na siya ang pagbaylo sa aton nga panahon. So kung maghambal kita nga weather, amo na siya ang Ano sa iligay non Sir Biani ang weather? ang weather amo na Oh. siya ang aton nga pantyempo o Panimpo. ng aton nga panahon Oh. no? Kung ang climate naman amo na siya ang aton nga klima. Klima. So ano ba lang pinagkaiba sang duha nga ini no? Kung maghambal kita nga panahon, amo ina siya ang kondisyon sang aton nga kalangitan no sa isa ka lugar for a very short period of time no. It could be a day to day, hour to hour no. Kung kaisa man-notice naton nga Sir James diri sa Iloilo nagaulan, sa Yes. Aklan wala nagaulan Yes, no? oo. Sa Capiz mainit. So amo na siya nga aton nga panahon, ang huyop sang hangin, ang pag-ulan no, ang temperature naton bisan ang pagsilak sang adlaw no, ang pressure ang aton nga kaulapan no, amo na siya ang gina-consider naton nga weather o kon panahon. So ang balgan nila pwede nga diri mainit pero sa iban nga lugar Gaulan. ulan. So amo na ang aton nga panahon. Kung magambal naman kita nga klima, amo naman na siya ang pattern sang panahon naton no. For example, diri sa Iloilo pag abot sang bulan sang December hasta mag-Pebrero, mabatsagan na naton nga tama ka init. Pero kung pag abot naman naton dito sa iban nga probinsya, no, halimbawa sa Negros Occidental, iba naman dito ang ilang nga mabatsagan because nga iba man dito ang ilang nga klima. So ang klima naton usually nagabago ina siya sa mga 30 years pa, no? So it will take around 30 years para nga magbago ang aton nga klima. Samantala ang aton nga panahon everyday na siya yan nagabago. Ugaling because gani isang nagakalain-lain nga factors no, naga-change na ang aton nga climate sa madasig nga panahon. So hindi kita maabutan sang 30 years kag ma-change na. In fact, naga-change na gid ang aton nga klima sa subong nga ma-observe na naton. So ano bala ang klima naton diri sa Western Visayas. Western Visayas, Yes, no? oo. Kung lantaw naton sa kabilugan, no? Mabatian naton Sir James, mambal sila ay mainit na siguro summer na diri sa Yes, Pilipinas. Pero sa tuod lang, wala kita sang summer, no? Kay duha lang ang aton nga season. Yes, so no? dumduman ko na Sir Biani sang una sang gamay pa kami no. Sa akon nga henerasyon no. Manan ko ikaw Sir Biani lain kaya nga henerasyon no. Dumduman ko na sang una nga kung lapit na lang ang graduation no. Ang graduation namon mahambal na mga teachers namon ang nagatapok na. Ang yabok nagatapok na. But silingon lapit na ang summer. Yes. So sa imo manambal bago lang wala gali kita sa summer nga nabatyagan. But Yes, Sir James. very pronounced lang sa nagligad siguro ang wet and dry season naton. Yes, Sir James, tama gid no. Ang Pilipinas may ara lang kita nga duha ka Duha. season, no? Ang wet season and ang dry season. So basically wala kita sang summer. Dito lang na sa Amerika no, kag sa Europe nga may apat sila ka season. Na nagani ang kanta Sir James nga ang apat ka season, winter, summer, spring and fall no. Pero diri sa Pilipinas, duha lang gid ang aton nga season, no? Wet season Kag and dry season. dry season. So kung kaisa man-notice naton, ang dry season nga na gintunga pa gid na naton sa duha no. May Sa duha ara kita pa gid. nga cool dry season kag hot dry season. Usually pag December hasta February, may experience naton malamig pa. Malamig pa. Ang tiyempo naton pero mainit na ang aton nga palibot, wala na nagaulan no. Pag hot dry season naman, amo na ang daw ginatawag bala naton nga equivalent sang summer, Yes, no, nga oo. tamaan ka init no. Magumpisa na siya March up to May. Sang ano naton no. So duha lang ang aton nga season diri, ang wet season kag ang dry season. So dapat tandaan na sang aton nga mga mangunguma. So dugang pagid no, ang Pilipinas may ara nga lima ka may ara nga apat ka Apat, oh. climate type no. Amo na siya ang type 1, type 2, type 3 and type 4. So sa diin bala na bilong ang mga probinsya naton diri. So kung lataw naton ang mapa no, kung ang mga farmer naton makakita bala sang mapa nga gina-provide ni Pag-asa o kung sang DOST no. Kung lantaw naton ang mapa, makita naton nga ang Iloilo kag ang Guimaras ara sila sa climate type 1.
Kag ang Negros Occidental, kag ang Capiz, Aklan, and Antique, ara naman sila sa climate type 3. So, i-explain ko lang man, no, kung ano ba lang ang climate type 1. So, ang Iloilo, amo ni usually ang ma-experience naton diri sa Iloilo kag sa Guimaras. Ang dry season naton usually naga-fall na siya kung November up to April. Makalawig, Sa ilog no? na tuig malawig, no? Basta sa type 1 siguro ang taga Iloilo naton nga mga mangunguma kag taga Guimaras makahambal gid na kay amo nang ilangan na experience. And the rest of the year is wet season. Meaning medyo maulanon na. Ang ano naman, ang Capiz, Aklan, Antique, Negros Occidental naman, ang ilang nga ma-experience is amo na ang aton nga climate type 3. No, kung sa diin very short lang ang dry season, no? Either halin December lang up to February or pwedeng March to May depende sa dalagan sa aton nga panhimpo. Pero hindi man pronounce ang ilang ang pag-ulan dito during wet season. Balik sa type 3, Sir Biani, no? Bali tatlo lang ikabulan ang ilang dry season, no? Yes, sir. December to February, March to May, tatlo lagi Tatlo kabulan. lang gid. So malipot gid ang dry season nila. Kaya gani nga manami dito, no, sa mga muning probinsya, no, maka-decide ang mga mangunguma naton kung saan o bala magtanom, no, kung pilata ni ka croppings ang pwede dito sa ilang area kung amo ni siya ang aton nga climate type. Sir James, may ara man kita, no, nga mga weather disturbances. Una-una naton, no, ang mga ano bala ang naga-disturbo sa aton nga panahon, no, kag sa aton nga klima nga naturally nga nagatabo ini. So una gid is amo na ang aton nga El Nino Southern Oscillation o kung ginatawag na siya naton nga ENSO. Very technical lang aton nga term, no? Pero kung ihambalo na naton sa aton lang yang Sa layman's nga sa lingwahe language. naton, Oo. amo na ang pag-init, no, kag pag-ulan, no. So ang may ara na nga tatlo ka episode ang aton nga El Nino Southern Oscillation, no. Ang una sina is ang Lanada, no. Lanada. Yes, sir. Ang nagaapekto actually sa ENSO naton is ang temperatura sa aton kadagatan kag ang temperatura sa aton nga kalupaan. So kung halimbawa, no, kung mataas ang temperature naton sa dagat, no, kag mataas man ang temperature naton sa lupa, meaning equal lang ang temperature naton. Ang tawag naton dira is lanada, no, o kung normal nga rainfall lang ang ma-experience naton. Bali ang rainfall, Sir Biani, nagakatabo lang sa wet season, Sir Biani. Yes, Normal yes, sir. lang ang aton ma-experience nga pag-ulan-ulan. Yes, normal lang nga pag-ulan-ulan. So kung normal lang ang pag-ulan-ulan nga ma-experience naton, ang tawag sina naton Lanada. Lanada. Paano naman kung tama ka init ang dagat, kag tama man ka lamig na ang aton nga Luta. kalupaan naton. Oo. So ang ma-experience naton sina amo na siya ang ginatawag naton nga El Nino. Nga man because nga i-absorb sang dagat ang tubig bala, no? Makadto didto madulaan kita tubig diri sa aton kalupaan. That is why nga very limited lang ang aton nga ulan. Usually pag El Nino amo nang ginatawag naton nga warm episode, I know nga medyo familiar naman gawa siguro ang aton nga mga mangunguma, no? Kung maghambal kita nga El Nino, tama ka init, malawid Yes, ang init nga time kag wala gid sang ulan. Yes. So amo na ang El Nino. So ang kabaliktaran naman sina, kung baliktaron naton, ang tawag naton sina is La Nina o kun ang aton nga cold episode. Diri ma-experience ang aton mga mangunguma nga tama ka baskog ang ulan, no? Malawid ang tiyempo or malawid ang time nga may inulan. Oo. May pag-inulan kag diri usually may experience naton nga mga may pagbaha, may mga soil erosion, amo na siya. So tatlo ina ka episode, no, ang aton nga ENSO, ang Lanada, El Nino kag La Nina. So tandaan sa aton nga mga farmer enrollees, no, sa aton nga palay eskwelahan, no, ang tatlo ka episode sang ENSO, no, Lanada, El Nino kag La Nina. So siguro klarado man ang explanation, no, ni Sir Biani, bahin sila sa tatlo ka episode, no, sang ENSO. Ang ENSO is natawag nato ang El Nino Southern Oscillation. Okay, kagidugan ko lang Sir James, no. Ang El Nino o kun ang La Nina, ma-detect na siya naton, no,
as early as March. March, no, sang amo na nga tuig, and usually ang impact sina mabatsagan naton kapag mga December, no, up to May sang masunod nga tuig. So tani, no, ma-detect naton, no, magpamati kita perme sa balita, no, kay para makaprepara nga aton nga mga mangunguma, kay may ara pa kita nga 8 months nga preparatory Preparation. time, no, nga preparasyon naton para nga ma-counter naton ang impact sang El Nino kag La Nina if At- ever gid man nga matabo. At the same time, Sir Biani, no, sa mga farmers naton nga kabalo magpitik-pitik sa cellphone nila, may Yes. mga forecast man 8 months, 6 months nga forecast na pwede gid na basihan sa nila, Sir Biani. Yes, Sir James. ah. Sige. So may isa pa gid kita, no, ka weather disturbance, no. Amo ni nagaapekto gid ini, no, sa aton nga pagpanguma. Ang ginatawag bala naton nga monsoon. Monsoon. Mabatian na naton perme, no, sa radyo, no, kung magbalita kita sa aton nga panahon. ang akon pero may nga naintindihan ng Sir Biani, southwest monsoon. Ayan. Amo na ang habagat. Habagat, yes, habagat. Amo na ako natandaan, Sir Biani. Habagat. Sige, Sir James, tama sige. na, no? Ang isa naton ka monsoon diri, isa mo na, tama na, no? Southwest monsoon. Go. O kon habagat. Pero may isa pa gid kita. Nga hindi mo gid dapat ini pagkalimtan, no? Sir James, no? Ang northeast monsoon o kon ang amihan. Ang kabaliktaran gali sang habagat, amihan. Yes, no? Ang kabaliktaran sang habagat is amihan. Kaya hindi mo ni paglipatan, kaya amo ning gaapekto sa island sang Boracay naton. I see. No? So, ang habagat, no, usually naga-occur ina siya from July to September, no, sang tuig naton. Kag ang iyang direction sina ay sa southwest. Sa din balang parte sang region naton ang ara sa southwest. Kung southwest Sir Biani, no, kung magtanaw ako sa mapa, no, siguro southwest siguro sa San Joaquin, Anini, Antique, PD siguro nato mo-consider, Sir Biani. Kung hindi ako magsala. Okay, sige sir, sa din balang mga western part sa naton ano, di ba, diri nga Yes. part, no, Oh, ang yes, western yes, yes. part naton. Tama ina sir, no, ang San Joaquin, San Anini. Joaquin, oh. Tapos masaka pagid kita diri sir, no, sa Tigbawan, no, up to sa northern part sang Iloilo. Oh. Tanan nga ina nabilong ina sila sa Southwest. western part, no, Western sa part, aton nga ano, ang aton nga habagat mo nang epekto niya, no, sa southwest part sang aton nga isla or sa bilog nga region. Ang northeast monsoon naman, amo naman ina siya sa northeast part, no. So usually mga Aklan, northern Capiz. part sang Antique. Antique, Oh. Aklan, Capiz, na amo nang ma-experience naton dito, no. Portion of Negros Occidental, no, sa northern, nasa Sagay. Yes sir. Ah. Yes sir. Tama, no. So habagat kag amihan. So ano ang epekto sini, no? Kung habagat, usually mga moderate to heavy rains, no? Medyo baskog ang ulan naton, no. Pag amihan naman, slight to moderate to heavy rains man. So almost the same lang. Actually ang monsoon naton, ang dalagit sini is ulan gid. Ulan gid. Oh. Sige. So, another one is amo ni yung ginatawag naton nga intertropical convergence zone. Usually, ICTZ. No? yes, no, gapamangkot na naton mga mangunguma, no, kay daw mabatian lang ni naton permi sa TV ba. Yes, oh. No, nga ano na siya ang intertropical convergence zone. Oh. No, so amo ini ang breeding ground actually diri ginahimo, diri nagabata ang aton nga mga bagyo nga nagakadto diri sa Pilipinas. Pero ang aton nga intertropical convergence zone nakita na siya naton sa aton nga equator. Kag kung lantaw naton ang sitwasyon sang Pilipinas, ara gid kita sa tunga-tunga gid. Sa equator. Kita sa equator. That is why nga maapektuhan kita sa ginatawag naton nga intertropical convergence zone. Ang equator, Sir Biani, no, kung hindi ako magsala, madumduman ko pa ang elementary days ko, amo na siya ang linya sa tunga sang globe, Sir Biani, nga pahalang, no? Yes sir. Pahalang. Amo gid din na Oo. equator. Horizontal. Yes, ang horizontal. Ah. Okay, so dira ginahimo kag dira ginabata ang aton nga mga bagyo. That is why nga ang Pilipinas on average may ara kita nga 20
ka Bagyo. tropical cyclones nga nagasulod diri sa Pilipinas. No? So 20 na dadaton. 20, oo. On the average, no, Yes. sa isa ka tuig, 20 ka tropical cyclone ang nagasulod sa aton Philippine Area of Responsibility. Hindi man siguro Silviani direkta nga ang tanan nga 20 nga ini nag-apekto, Nagahalit. nagahalit sa duta. hindi man. Oo. Tanan kung kaisa man notice siguro naton may tatlo o kung 5 no nga makapekto gid sa aton diri. Ang kalabanan sina ara sa aton kadagatan. Yes. Pero ang average naton is 20 ka tropical cyclones. Depende man ina siya nga speed no Yes, sa kapaskugon sa aton nga bagyo. So of course ang bagyo nga naton is nagaapekto man na sa aton nga weather kag sa panahon naton no. So may ara kita nga 5 ka classification sang bagyo. 5 na subong, Sir Biani? Yes sir. Sang una 4 lang ina no. Apat makaabot pa ko gani Sir Biani siyang 3 lang. Sang 3 lang. Tatlo lang. 1, 2, 3 lang. Signal 1, 2, and 3. Subong 5 na. Subong 5 na no because gani nga nakita naton ang epekto ni Yolanda Yes. Oo. no sa Region 8 no kag bisan man no, may mga parte sa northern parts ng Panay nga naapektuhan sang Yolanda. That is why nga may ara na nga additional nga classification. Ang una dira is amo na ang ginatawag naton nga tropical depression. No? Tropical depression, may ara siya nga 45 to 61 kilometers per hour nga sustained winds. 45 to 61, no? So mahina pa ina sir no mabatsagan lang naton gamay lang nga hangin. Masunod sina ang tropical storm. No amo na siya ang 62 to 88 kilometers per hour nga sustained winds, followed by severe tropical storm, 89 to 117 kilometer per hour. No. And then typhoon na muna ng mga mabaskog na to nga bagyo, which is 118 to 220 kilometers per hour. Kag ang bago naton nga classification amo nang ginatawag naton nga super typhoon o kun malapaw na siya sa 220 kilometers per hour sustained winds. Sa aton madumduman Sir Biani no nga sa nagligad nga Abril, tunga-tunga sa Abril, tropical depression nanto no sa agaton Sir Biani no? Yes. Ang classification niya no, tropical depression no. Pero dako ang halit nga naging dala sang ulan no, mabaskog nga ulan sa mga kabukiran nato no sa northern Iloilo, central Iloilo kag portion of Capiz, Sir Biani. So hindi kita siguro magkampante nga tungod depression pa lang hindi makahalit no, but there are disturbances Sir Biani nga bisa manubo ang classification. Still magtagam pagyapon kita nga mga mangunguma. Yes, tama gyud na Sir James no. So amo to ang mga mga weather disturbances naton kag na-differentiate na naton no kung ano ba lang ginatawag naton nga panahon kag ang klima naton upon weather and climate. Subong siguro pag-istoryahan naman naton ang kung ano ba lang ang ginatawag naton nga climate change. Climate change, Upon so. pagbag-o sang aton nga klima no. So ang adlaw-adlaw ba lang nga pagbag-o sang aton nga panahon tuga na ina sang climate change naton o kung amo na ng epekto sang climate change naton hindi naton mahambal because nga amo na siya ang panahon nga ma-experience naton. Kung maghambal kita nga climate change or ang climate amo to ang mahaba pattern Mahaba, na no. Pero samtang nagadugay naga-change naman ang pattern sang aton nga klima. So ano ba lang ginatawag naton nga climate change no? Ang climate change no according sa aton nga Climate Change Act amo na siya ang pag-change sang aton nga klima over a period of time no, whether due to natural lang nga pamaagi Yes, o kon kahimuan sang tao o kon human activity nato na ginatawag. Amo na ang pag-change sang aton nga atmospheric condition no nga gina-alter na naton. Hindi na naton parang wala na naton ginahulat nga mag-alabot pa 30 years para magbago ang aton nga klima, kundi mas naga-shorter na ang time nga naga-change ng aton nga klima. Ginapadali naton no nga magbago ang aton nga klima. And amo gid na ang ginatawag naton nga climate change. Because of human activities, Yes. ang mga practices naton nga ginahimo at the same time no ang development sa Biani hindi naton malipod no sa aton nga mga viewers no nga some
developments nga nakatabo sa aton nga palibot may adverse effect no kung kaayuhan man no sa matuga sa aton nga humanity Serbiani kag sa environment nato. Yes, Sir James, tama gid na no. So may duwa bi kita ka factor no nga nagakontribute sa climate change. Tama to ang ginambal mo because nga ang aton nga practices ang pinaka nagakontribute no sa climate change. Pero may araman kita nga natural factors ang paglupok sang Vulkan. no, ang pag-init sa atong panahon no halin sa adlaw no mga natural ina nga pamaagi kung sa diin nga pwede magbaylo ang aton nga klima. Pero may ara pa gid nga mga human factors no Yes, nga makapa-change ang aton nga klima. Una is di ba tanan kita gasakay man sa salakyan. Gasakay, oh. Why na gusto subo maglakad Serbiani, no? Bisan nga malapit lang, masakay gid sa sikat yan eh. Yes, tama no. Ang paggamit naton sang abono. Yes, oh. Sa aton nga umano, ang subong mahilig na kita sa aircon. Yes, So, amo gid din na no ang mga air conditioning naton no. So, actually ang cause gid sang climate change is ang global warming no. O kon ang pag-init sa Kalibutan. aton nga kalibutan. Oh, Nga nagainit ang aton nga kalibutan no. Hindi lang mag-init ang ulo ha. Oo. No, nga gainit ang aton nga kalibutan no. Ina because ang mga nagakalain-lain nga gas no nga nagakadto sa aton nga kalangitan no. Unahon naton ang ginatawag naton nga carbon dioxide no. Because Sir James may ginatawag abi kita nga greenhouse effect. No, ano ina ang greenhouse effect no? So ang greenhouse effect ina pariyo bala sa greenhouse nga ginaubra naton nga ginakontrol niya ang temperatura sa sulod. Yes, may ala kita da nga prototype no sa USB Arc no. May Yes, daw amoy na, smart no, greenhouse kita no. Yes. Controlled ang temperature sulod. So the same man na sa aton nga kalibutan no nga gina-cover naton ang kalibutan naton sang parang greenhouse no. Amo nang ginatawag naton nga ang aton nga ozone layer. So pag sulod sang init sang adlaw no magwa ina ma-reflect ang iban i-capture sa aton nga ozone layer para nga ma-maintain ang init sang aton kalibutan. Yes. Pero tungod sang aton nga mga practices no nga gin-mention na naton kaina nagatrap ina nga mga gas dito sa ozone layer naton. Bangod sina hindi na niya mapagwa ang init sang adlaw, nagainit ang aton kalibutan. Kagamo ina ang ginatawag naton nga global warming. So Yes. may iba-iba kitang gas no. Una is ang carbon dioxide. No? Yes, Ano bala ina sa diin na naghalin. Una is sa gasolina no petroleum nga ginagamit naton no kay sa tambutso sa naton nga salakyan. Ang pagsunog naton sang plastic no? Pagsunog naton sang dahon, pagsunog naton sang aton nga ano na uhay Farm waste, sang no? palay naton Oh. nagakontribute ina sa pagdamo sang carbon dioxide. Ang paggamit nato naman sang chemical fertilizer no even ang aton nga na mga pesticide no nagakontribute ina man because nga nagapagwa ina siya sang nitrous oxide kag nagakadto man na ina sa aton nga kalangitan. Ang methane no ang tai sang aton nga baka, ang tai sang aton nga baboy, mga agricultural waste naton no amo ina siya nagakontribute man ina no. That is why gani ang agriculture is isa man sa mga contributory Yes, no oh, sa dako. climate change no. And of course ang hydrofluorocarbons halina siya sa mga air conditioning naton. So kung may ara kita nga air Chillers. condition sa aton nga balay ay na sigurado gid naka-contribute kita no sa ginatawag naton nga global warming. Ayan. Kadam ka namin sa diskusyon naton Sir Biani no. Ari lang kita sa 1/4 no sa aton tobiko on climate change no. But aton nga tempo Sir Biani daw ginakulang na gid no sa aton nga mga viewers, mga SOA coordinators naton no, mga agricultural extension workers no sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan mayad-ayad gid nga adlaw sa inyo. Sir Biani, basi kung may mga natalamyawon ka sa mga upod naton, mga farmer leaders naton, mga feeds operators naton sang ETI, go ahead Sir Biani. Ayan, thank you very much good Sir James no kag ginatamyaw ko ang tanan nga taga Agricultural Training Institute Regional Training Center 6 ang akon nga mga ka-office mate dira no ilabi na gid ang amon nga center director si Dr. Eden Bautista kag sa tanan naton nga mga rural based organizations ang aton nga members ang aton nga mga farmer associations, mga women kag mga kabataan naton nga mga mangunguma. Mayang adlaw sa inyo nga tanan. Yes, thank you again Sir Biani no sa pag-upod sa aton
ikaapat nga episode sang aton palay eskwelahan. Sa ngalan sang aton Regional Executive Director Remelin Ricoter, no, kay Dr. Eden Bautista, no, aton Regional Center Director man sang ATI, no, kaupod si Ma'am Nikki Callego, kay Sir Vianney Oherio, no, kag kay Ma'am Sheila Torino. Kami nagkasiling sa inyo yang tagsa katapak sa aton dapat sa aton talamnan namang libre nga abono kag pagkaon sang aton tanom kag kasapatan, no, kag talaksan sa aton kapisan kag ang paggamit sang research-based nga teknolohiya ang mangingabay naton sa moswagon nga pagpanguma. Ini inyo kasubong nga manguma James Earl Ogatis nagatamyaw sa inyo. Mayong adlaw, good day sa inyo tanan.